Sabta naman naton ang ini nga buluhaton. May titulo ini nga Fun with Jars. Sa sini nga buluhaton, pasunuron ang mga garapon halin sa dako, mas dako, kag pinakadako. Isulat ang numero 1, 2, kag 3 sa gamay nga kahon. Diin sa ila ang dako. Insakto, amo ini ang dako. Sunod ang mas dako. Insakto, amo ini ang mas dako. Gani isulat naton ang numero 2. Diin naman sa ila ang pinakadako. Insakto, amo ini ang numero 3, ang pinakadako. Pasunuro naman naton ang mga garapon halin sa gamay, maggamay-gamay kag pinakagamay. Isulat ang numero 1, 2, kag 3 sa gamay nga kahon. Diin sa ila ang gamay. Insakto, amo ini ang gamay. Diin naman sa ila ang mas gamay o maggamay-gamay. Ine o ine. Insakto. Diin naman sa ila ang pinakagamay. Very good. Amo ini ang pinakagamay. Gisulat naton ang numero 3.